Mapuso pila naman ka mga garbage collector sa idalom sang kontraktor sa Bacolod City LGU nagreklamo nga ginkakas sa trabaho. Kontraktor nagdepensa. Yaring balita. Walo ka tuwing garbage collector si Julie Sapian sang kumpanya nga nagkontrata sa Bacolod City LGU nga maghakot sang basura. Apang sining Enero, nakibot ini nga wala na siya ginrenew kaupod ang 37 iban pang garbage collector kag pila ka driver. May limit lang kuno sir ang edad. Pero hambal sang amot ng tagiya sa Manila nga 60 o 65 kung kaya nyo pa, sige kami ubra. Kaya pa man namon sir, kaya hindi pa man kami siling may may ginabatyag sa lawas. Si Winifredo, nga magasaulog pa lang sang ika-59 kadlawan sa Oktubre, nagalangot man ang buot. Daw ka subo man sir eh. Ngagin islan lang kami gulpi nga kaya pa man namon nga magtrabaho. Suno sa ila, walaging klaro sa ilang rason sang hindi pag-renew sang kontrata. Depensa sa Human Resource Supervisor sang kontraktor. Kada tuig, gina-renew ang kontrata, kagabahin sang proseso ang paglantaw sang pisikal nga aspeto sang mga tinawo. Siyempre, ang number one nga reason, no, especially sa amon nga garbage collector, kilala namon someone who is physically fit. Kay, siyempre, kung lantawon mo sa dalan, ano ba lang ubra sa isa ka garbage collector or palero? Diba? Gasulay sila sa init, subong nga aga, dugay-dugay, masulay naman sila sa ulan. Tapos, gatuwad-tuwad, gahakwat sang mga drum, sako, da nga bugat, diba la? Dugang sini, 18, tubtob 55 anyos ang age limit para sa sini nga trabaho. Bag contractual employees lang, wala sang mabaton nga separation pay ang maging pangkakas. Sunod naman, sa Bacolod Environment and Natural Resources Office, dapat ginklaro ang proseso sang hiring. The hiring process should be very klaro dapat ang mga qualifications from the very start. Hindi siya makasulod kay hindi pwedeng ara na siya sa sulod kag amo pa pagkabalo niya nga may amo na gali nga mga policy. Aga simpatiya kita sa amo sini. Plano sa LGU nga maghatag sang bulig sa mga nawadan sa trabaho kag makikistorya sa kontraktor. Upod, Kiril Casillo, Adrian Priatos, 1 Western Visayas.